adlaw tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 20 na bulan sa Nobyembre tuig 2019. May 35 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman, 42 dias na lang ang nabilin sa tuig 2019, saylo na kita sa tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Daw hindi gid pwede nga mag-intra sa kun anuman nga pagpakighinunanon meeting sa mga cabinet member si Vice Presidente Leni Robredo. Nga aman, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, delikado si Vice Presidente Leni Robredo, patambungon mo kung anong ginatalakay sa cabinet meeting. Bangod ini siya, nagapakig-angot sa nagkalain-lain nga sektor, nagkalain-lain nga grupo, sang ibutang siya bilang anti-illegal drug sa Ocon Comitiba, sang anti-illegal drugs o kung ICAD, nagpakig-angot sa iban nga mga personalidad, sa iban nga kapungsuran. Bangod sini, hindi siya pwede. Nga base siling sang presidente kung anong mabatian niya sa cabinet meeting kag ising along ya sa pila ka mga grupo kontra sa gobyerno sa pungsod Pilipinas, delikado. Ini nga mga tinaga, balati, ibutang mo na ang Vice Presidente, nga wala ka man lang salig, ti kanugon kung ako kay Vice Presidente Leni Robredo, gwa da siya. Ano yang pulos siya da? Nag-uintra ka da sa away kontra droga, pagkatapos hindi ka man pagpaintrahon sa mga importante nga hambalan angot sa droga. Hindi ka man miyembro sa kabinete. Hindi mga ni pag-ihatag sa imo ang listahan kung sinong pinakadlagko nga mga drug lord. Pangipi-kipi ang administrasyon nga mag-agda kay Presidente Leni Robredo. Ti ano karon ang gwa mo da? Naguluinta ka away droga nga wala ka man sa naibalan lubos ged, kay ginatago man sa imo, kay diskumpiyado man ang Malacanang sa imo, kay kung basik anong hambalan, basik kung i-kotso-kotso mo sa iban nga sektor. Ang gwa ni Vice Presidente Leni Robredo daw tao-taos bais. Binaton niya ning obligasyon, pagkatapos puno sa pagpangduha-duha, pating mga matagas nga opisyal sang PNP, ang mga kabinete, lakip ng presidente, wala salig kay Vice Presidente Leni Robredo. To, kung ako kay Vice Presidente Leni Robredo, ti Vice, mano kada? Ginbaton mong obligasyon, pagkatapos daw ginhimo kanlaya nga daw kaluluoy no kay Vice Presidente Leni Robredo. Maalam ini abogada ini siya, hindi man siya guro hilabot sa mga confidential ka masyado naman kadelikado nga mga balita bo araw-araw na wala nagidelikadisa. Ambot ko silingon kung ginbutang ka malangda kag daw medyo huluhampangan ka daw basketball ipasa piyak kag piyak ka. Kung ako ya kay Vice Presidente Leni Robredo, abi temprano tigwa ka na da, anong pulos mo da, nga hindi ka man gali masaligan, hindi ka man katapos ang kabinete, kag hindi mapagyatag ang tanan nga impormasyon sa imo. Amo nang siling naton nga kanugon, nga ginbaton-baton mo na, kag pagkatapos, daw ikaw lang karon ginatulok sang tanan nga ara sa administrasyon. Lain pa na, kaya halos tanan, daw wala gid salig sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin agad
tilapia na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Oy, basi gusto ka mag-loan, kinanglanon mo gid. May diin ini siya nahamtang ara sa second floor sa Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Ang Federal Lending Corporation may mga satellite ini nga opisina
sa door 104 XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Amuning Metropolitan Ding Corporation. May ara man satellite nga opisina sa corner Yungki, Guria Street, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung may plano mag-loan, diri ka sa Federal Lending Corporation. Dasig ang pagproseso, nubo pa ang saka. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 44 na. Kinapaybalo ha, ang Jensons Philippines Incorporated na hamtang sa ATT Building, St. Vincent Road, Tangob, Bacolod City, magapatigayon sa ikaduha nga bloodletting activity. Dugo mo, kabuhi ko, 2019. Hiwaton nini sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Atubang lang sang opisina sang GPI St. Vincent Road, Tangob, Bacolod City. Hiwaton ini sa Disyembre 7. Alas 8 sang aga tubtob, alas 12 sang ugto. Ang among aktibidad patigayunon sang Philippine National Red Cross. Pasakop kita, donar kita dugo para madamo kita sang kabuhi nga maluwas. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 45 na. Ako, upod mo ko sa plano niyo. Sang representante bala dito sa 3rd District nga si Defensor, sila niya dapat nga ang mga driver edukahon liwat, ipaidalom sa edukasyon para sa pagmaniho. Agod nga malikaw sa disgrasya, malikaw sa madamo nga aksidente, kag iban pa. Ako konforme ako sini. Luwas sa mga driver nga maayo giman niya magdala, sa mga driver nga nagapati sa tanan nga mga pagsulundan sa dalan, hindi man ini problema. Kay nga gintunan ini, dito na gwa nga sang tuig 2016, 12,000 ka mga individual sa bilog nga pungsod ang nagkalamatay bangod sa disgrasya kag aksidente sa dalanon. Sang 2018, mga 10,000 ang aksidente sa dalanon. Ang mga 300 ini nga nagkalamatay mismo lang dito sa Metro Manila. Ti kinanglan disiplina, kag kung wala disiplina, ining trapiko nga aksidente makadulot sang kamatayon, samad, damage to property, kag iban pa. Di ko na kuya kumpurme ako ni nga paidalom sa edukasyon liwat ang mga driver. Kaya may mga driver nga ti purtigin man mo. Lantawas Bacolod lang bla, ihimplo lang. Magwa pasayro tunga dalan. Magpapanaog pasayro tunga dalan. Hindi ka balo magpahigad? Abot silingon, wala kagi seminary. Magpapara ang pasayro, bis ka tunga dalan, madulog saya. Ang di pasayro nga sa lakyan, luwas sa Mayo, tunga dalan ka papanaog sa pasayro. Hindi maintindihan. Mga haras-haras nga mga driver kay ibanti, ga no siya mo, suno sa report. May ara yang hindi gid kabalo. Tigisan di mababasol iban niyo kan traffic enforcer sa laksong diyo, di sa amon diyo. Diri lang sa amon di. Lantawabla, ang sa tuuna, sige-sige na ang lakat. Dira sila ga park kag kuha pasayro, amon nga ga traffic kita. Dugay na ni nga problema. Wala gid matalupangdan. Nga ang right to dapat hawanan. Dira sila ga park. Lupos esto, diin kakita na yung astubangan sa lupos na unloading kag loading. Di kundi gutok. Wala na sa pinakagutok ang trapiko nga rada. Dapat kung tani, unload, dapat ipapanaog ang pasahero, hindi pwede pa sa kaon, kag isailos piakto para di magutok, dira doble, unloading kag loading, pareho lang. Papanaog ka pasahero, pasaka ka pasahero. Di kundi perti kagutok. Di kulang sa, kulang sa pagtuon, kulang sa disiplina, o kung may kapalpakan jutay ang aton mga pagsulundan sa traffic. Daw hindi amobla.
So kinahanglan gimana nga may disiplina, dapat may edukasyon. Ang iban kakuha lang lisensya, kabayad ka, okay na. Pero ti wala hinalungong, bisan stop na gadagan pa, mahingagaw pa, wala disiplina, pero para sa akon maayo ini, edukahon. Agod nga, malikawan tang disgrasya, malikawan nato ng aksidente, kamatayon sa mga dalanon. Ako ya 100% upod ako dire. Dapat seminaron, dapat edukahon, liwat ang mga driver. Sa mga maayo nga driver, wala problema. Pero sa mga salawayon, kisa magpasaway sila, tapos hindi na magtulok si mo, matalikod lang, pangsala purte. Namo na diya sa siyudad sa Bacolod. So, konforme ako sini, nga dapat gid, edukahon liwat ang mga driver para malikaw disgrasya, likaw kamatayon, kag iban pa nga mga aksidente sa dalanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney, mamahimong mugawas. Apan mas delikado kung kini mag-ung-ung simong kinatao. Tungkol sa panyawan. Bakto nga, na sige mo ng panyawan, naasay mo ng kulor nga, kanang iyong ingredient sa kapsut. Di ko katoy na makana. Kasi na kung salamat ato nga nawagin. Di maga mangigo sa una. Kinahanglan pa siya na ako pisliton. Yan ay panahon ka ng masaman. Kamayo sakit kay masapot na puro sa iyo sa kita. Bato nga nag-ung-ung sa kinatao, huwag tang sa Sen Panyawan. Bro, swerte ka sa bago kong auto. Pag may lubak, drive-thru lang. Ayos Pero mas maswerte ako sa bago kong auto. Uy. Pag may baka, drive-thru lang. Wow, okay ah. Pero ako ang pinakaswerte. May bago akong auto. Nag-McDo drive-thru lang. Win big with the McDonald's Chevy Go Lucky promo. Order anything at the drive-thru for a chance to win a Chevrolet Trailblazer Phoenix or Colorado Storm. Wow, Chevy! Uy, may papabili ka? Magda-drive-thru ako! McDonald's Chevy Go Lucky promo. Win big with a Chevy. For full mechanics, visit drive-to-mcdo.ph. Promo period is from October 25 to December 31, 2019. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 16858 series of 2019. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound din nga nagatinlo sa inyo dugo kag atay. Ang iya sini mga aktibo nga panakot, phytochemical, mga antioxidant, amo ini siya nagatipan sa aton atay, batok sa kanser, kag iban pa nga pamalatian. So, adlaw-adlaw nga tanan, hindi magkalipat, mag DTX 500 kita para magdubo ang blood sugar kag kolesterol. Ang DTX 500 pwede na mabakal online kag pwede i-deliver sa inyo puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56 ginapaksyonan si Espinido. Siling sang pila ka mga sektor, Espinido diin ka na. Wala untat gihapon ang dinakpanay by bust operation, milyones, ginatos kalibo, padayon ang operasyon kag baligyan ay Siabo sa Bacolod. So ginapaksyonan na si Espinido. Ang para sa akon, simple lang. Kung akong pamagoton nyo, si Espinido Subong, nagatuon maayo. Kung ang by-bust operation nagapadayon, ang ginadakop, mga puser. Ang drug lord, wala may balaan kung sino. Wala pa makilala, may mga pagpangduha-duha nga may ari sa Bacolod kag Negros, dalagko nga mga drug lord. So kung ako yung paanirisahon, siling ni Espinido, ini mga gulo-galamay lang ini, mga gaway-gaway lang ini, posible, ginatunan ni Espinido kung sino ang hari-hari, sino ang nagakapot kag kapitalista sang Siabo sa Bacolod kag Negros. Ang buot silingon, kung mag-operar ini siya, sigurado, dako nga tao ang posible iya sini ginatunan subong kung paano ayamon, kung paano dakpon. Amo na yan pananaw ko, ha? Kahit ginapangita si Espinido, hindi makita. Kadtoon ko no ang police headquarters, wala si Espinido. Tiga pa aksyon na sila. Ni Espinido, diin ka, inaaksyonan ka, inapaksyonan ka, karina, sa Bacolod. Damo na ho. Wala untat yapon, ang baligyan ay Siabo. Ang akon puntoya amo na, ginatunan, kung sino, kag diin nagahalin ang paglinupad sang Siabo sa Bacolod kag Negros. Piho ako ya,
nga subong may mga datos na nga ginakaptan si Espinido kag sigurado ma-strike ini siya sa hindi lang mahibalaan nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Radio Philippine Standard Time, la 7:04 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.